sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Disyembre 14, 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental kag Bacolod naka-alerto na sa pagsulod sang bagyo. Duha ka lugar sa probinsya gin-classify nga election hotspots. Sa balita national, Sara Duterte ginhingada ng 7 ka senador nga pagasuportahan. Presidente Duterte hindi na magpapili senador. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabuta. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live sa Aksyon na Radio Bacolod. Advance Merry Christmas sa tanang mga ka-aksyon na 11 days na lang ang nabilin antes ang Christmas Day. Kamusta dira ang inyo sining mga bonuses? Mainit-init pa sa inyo sining mga palad or ginbayad na sa kautangan? Mainit na sa bulsa sang inyo ginhulaman. Aksyon may good news sa Aksyon kay may lapit-lapit lang kung daw lapit lang maka-answer siya sining trivia question number 1 or pag-giveaway. Yes, Aksyon Please visit nyo ang page na Aksyon Bokanugon man sa isa ka basket sang mga sa mga ingredients for Christmas celebration. So sa mga Facebook Live viewers natin, i-check nyo. Pwede ka mo ka-guess. What if Aksyon kung i-guess tinatanan nila ang date? Okay lang na. Ano nga date? Like multiple answers. Apo gusto lang sila basta mamabakta nila. Ang sabat mo lang dahil is month and the year, di ba? Wow, masapos. Saan ako nag-start sa Aksyon Radio. Meaning, hindi na sa explain ko na lang dire kay basi maglibog ulo nila.
Meaning, san-o, gid ko balaya nga nagsugod, wala na siya nag-vary kung san-o ko din nag-regular, for sure, wala ikaw muna kabalo. Basta, san-o ko nagsugod eh. Ay, nablang nauna nyo ko nabatian nga nag-report. Diba? Check naman Aksyon Dale. Yes, Aksyon An. So, Visit nyo luwat ang Aksyon An Defensor nga Facebook page, kag i-check nila ang trivia question na Aksyon An. Dako na mga guys. Dako na siya guys sang yung Christmas basket lote awat pa na kung damo kaya kwarta pwede mo man siya i-gift sa katawo nga gusto mo mapalipay sa buong holiday season. True. So month lang gid kag year ang gina-require ang right month kag year kung saan dili nag-work sa Aksyon An sa pag-umpisa diri sa Aksyon na radyo. Kawide, kabalo ka dil. Kabalo na ko. Ay, kinsigiran na ka. Hindi, kayo nag-guess ko. Ginbanta ko lang. We. Gintiming mo lang nga chart. Hindi ko lang pagsagpunan kaya mahapos na ko mapaktan nila. Oo. Si Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong gabi. Uy, see you gali sa mga members ng Energy Fans Club. See you on Friday at time out at 1 p.m. Diba? Meet and greet kuno Aksyon Dale sa aton yung mga members ng Energy Fans Club or mga ginmuno ko si Aksyon Fred kay gabi. Ako Aksyon Fred dapat makadto ka. Kay damo ka to fans. Sabi niya sinugid nga ako yung mga fans. So, awan ako sa damo ka gito fans. Kay damo nagpamatisi mo kun agad. That's why nga makadto ka. Pero wala ka balo kung makadto sa kun hindi kay mas prefer ako ng Aksyon Dale ang panggabihan. Galing kay tipang panghapunan ni siya 1 to 4 p.m. So sige lang importante, lang matuguro si Sir Fred, makahapit kadali and then go naman sa iyang kaladtuan, char. Sa kay Ma'am Teresa Hofelenia, good evening man. Kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Kay Ma'am Ana Sinoro, speaking man si Aksyon Dale, I think may ara ka naman dira. Wala pa ako ka-post in a while, Aksyon An. Dugay ma-post ko sa akong nga page sa Aksyon Dale Salazar kay ko pang caption ang graphic Aksyon An. Lain gid sa mga Aksyon Dale. Oo, ko pa. Aksyon Dale yarn, mga Aksyon An, mga low key lang ko. Diretso lang kay Kuya Bala lang ka muna basta babasahan nyo lang, 'di ba? Aksyon Dale. Sakto na siya. Magluwas lang kung maupod ko sa Aksyon Dale kay mga graphics and all that nami ginang outcome, diba? Or maupod ko si Aksyon Dale, si Aksyon JM, si Aksyon El Ray, kag si Aksyon James, diba? Amo na nga mga people of the Philippines. Ay ato nagali Aksyon Dale. Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Naka-alerto na Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO sa pagsulod ni Bagyong Odette sa Philippine Area of Responsibility. Subong hapon Martes ang nagsapol ang Bacolod CDRRM Council nga ginabugusan sa nagkalilaing nga ahensya sang gobyerno. Ginpahag ng Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sang CDRRMO, ilan na ginahanda ang mga pampubliko nga bulutuan nga posible pag-usaron bilang mga evacuation centers. Ginalarto man sang CDRRMC ang mga barangay. Nagpanumdum si Vargas sa mga nagapuyo sa danger zone gangay sa kilid sa mga suba nga mag-aligmat sa lakat sang panahon. Ginalantaw ni Vargas nga kung hindi maglain ang hulag sang bagyo mangin maulanon sa Bacolod City sa mabot nga Huwebes kag Biyernes nga adlaw. Ipaidalom sa red alert status ang Disaster Operations Center sa Negros Occidental umpisa buwas nga adlaw bangod sa severe tropical storm Odette. Sa tropical storm advisory nga ginpermahan ni Governor Bong Lacson, iya ginpanugyan sa mga city kag municipality disaster risk and Management Council nga pabakuro ng preparasyon, maghimo sang proactive measures kag precautionary action sa posible baha, flash floods ug landslides. Suno sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon Pag-asa, si Odette ang posible nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility adlaw sang Martes o kon Miyerkules. Si Odette amo ang ika-15 nga bagyo sa Pilipinas subong nga 2021.
Sa iban nga balita lokal, 76 ka mga barangay sa Negros Occidental ang classify sang Mines and Geosciences Bureau kon MGB nga sa very high landslides kon VHL kag very high flooding on VHF kun maglaslas sang bagyo. Base sa operational plan nga ginpresenta ni Provincial Disaster Management Program Division kon PDMPD Head Dr. Zfard Gerhardt Kelian, 20 ka mga barangay ang napaidalom sa VHL. Ining namtang sa Cadiz, isa, Ibi Magalona, 2, Ilog, 2, Kabangkalan nga may 3, Banwas ang Manap lang may 4, DSB nga may 2, Syudad sang Silay nga may 3, kag Syudad sang Victorias nga may 3. Ang VHF ang nahamtang naman sa Syudad sang Cadiz nga may 2, Calatrava 1, Ibi Magalona 2, Himamaylan 2, Banwas ang Ilog nga may 4, Kabangkalan nga may 18, Manap lang nga may 9, Murcia nga may 2, DSB 6, Silay 2, Syudad sang Talisay nga may 2, kag Victorias nga may 6. Suno sa MGB, ini nga mga lugar ang may 50 mm threshold level sa baha kag landslides. Sa iban nga balita lokal, duha ka lugar karon sa Negros Occidental ang ginakabig nga hotspot may angod sa palabuton nga piniliay sa 2022. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpod Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, ini ang isa ka banwa kag syudad gikan sa sur kag norte sa probinsya. Nagpamalibad nga hingadlan ni Donasco ang ini nga mga lugar bangod may posible pa man nga magbag-o ini sa palabuton. Dugang pa sang spokesperson may na-monitor nga pribado nga grupo nga posible magpatigayon sa extortion kag mismo ang enkwentro sang duha ka politiko kag grupo man sang New People's Army kun NPA. Nagadao mang nokpo nga mangin matawhay lamang ang kampanya kag eleksyon sa amo nga mga lugar. Sa dugang pa nga balita lokal, tubtob karon wala pa may baluan kung ano nanging kabangdanan sa ginaligar na tabo nga outbreak sang hepatitis C sa may hemodialysis facility sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Subong hapon Martes ang gintalakay sa committee hearing na ni Councilor Cindy Rojas, Chair sa Committee on Health, Councilor Ana Marie Palermo, ang Chair sa Committee on Social Services. Ang reklamo sang grupo sa mga dialysis patient batok sa hospital. Ginpahayag ni Dr. Willie Yu, ang Medical Director sa Queen of Mercy, nga nagpatigayon man sila sa investigasyon pero hindi man matumod ang kabangdanan sang outbreak. Ginpathan niyo ang kabahin sang protocol sa hospital nga siguraduhon nga na-disinfect ang mga machine nga ginagamit antes kag pagkatapos nga usaron sang mga pasyente. Ginpahayag man sila nga ginapatuman Manila nga isa ka nurse para sa 4 ka dialysis patient. Pero bangod sa pandemic, pila ka staff ang nag-resign. Pero sabay naman sa mga tagreklamo, ilaligasyon nga isa ka nurse para sa 6 ka pasyente o kung kisa nagalambot sa 8. Sa record sang hospital sa 368 ka mga dialysis patient, yara sa 76 ang nag-positibo sa Hepa C. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time, TTX. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mga modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Yes, and we are back mga ka-aksyon sa atong sining pagpangalagad online. Oy, by the way, Aksyon Ana, thank you so much. Naka 3,000 followers. Sana na. Naka 3,000 followers na sa Aksyon Dale nga page. Feeling ko dapat ipa-follow ko man ang imo mga friends. Di ba mo na nga to, niya gini mo, nagligad. Feeling ko rejection may mga pila ko ka mga posts nga gin-share ko sa page. Siyempre, dako man ang bulig Aksyon An. So, thank you so much. Pero, yak ko magamba. Ay, hindi ka magpa-thank you sa kon. Thank you, Aksyon An. Sa mga nag-share sang post. Salamat, gid. Ginano mo ba lang ako nga, no? Ginano tawag na gani. Ginano mo gani nga ako nga Gin-invite Facebook. all. Oo. So, invite all mo na. Go! Later days. Go! Thank you so much, 3,000 followers. Congratulations, Action Dale! Feeler lang. No, yak ko magambal kay... Big achievement Dapat na Action low-key Dale. Oo, Big sige, achievement na Action Dale. Si Manang balaga follow na si mo. Sana all may followers. Thank you so much. Bangod 3,100 plus followers Kaya na ano ko na din. Sige, i-post ko na Action na ako sining a giveaway worth 2,000 worth of cash and load. Pila-pila to? Suliton ko ba? 2,000 lang. 2,000? Nga cash kag load. Wow! Sana all 2,000 Palagpa. cash kag load. Hindi O, di ba? Hindi bali sa 2,000 cash na kag load. Bali 1,000 nga cash. 2 winners, tag 500 each. And di bisan pa di, ginaano mo lang, ginalang mo lang ng 2,000 now, di ba? Bisan ako makabaton ko, bisan mga 500, lipay lang lang nila. Ano? Dahil lang, kaya gina-check ko nga kung sining caption, kung sakto ni ang ginaobra ko. Oh, every peso counts, bula Action Dale. That's why nga dapat malipay ka. Kapin pagi kong halin kay Action Dale. Sana all. Hindi ko ma-search diba? out. Nakabati na ka mga ka-action. Paano nyo dali pagtungaangin nyo nga, nga, huwag na yan. Anyway. Karon na, ma-post ko for the second question. And, wala pa sa mga nagkasabat. Sa first question. Madyo ko even admin bala, wala sila kabalo kung saan ako nag-start. Ang bako gig money. Hindi ka nga wala pa na di sila that time. Sa, Dungan Best Miles is ara pa sa OJT, on the job training pa na siya. Sang nagagsulod man ko de. Nang dason si Bashmar naman, from time to time gakadto lang di siya, pero daw pa Action Dale ng tawag ni gani. Hindi pa man to na di sa naga-obra gid ba. Kumbaga hindi siya as working student
Nang ang iyato is nagakatukad-tulan di siya kung ayuon siya abi ni Miss Nona nga may pa kung do medyo hectic ang schedule ni Miss nan. Pero hindi pa na di sila mga mga tawag ni ng nakasulod naman. 'Di ba? Lang kamo, no nagdungan-dungan lang kamo siguro. Yes, Oo, sige. So, diba? nakapost na Sana captionan. nakapost ni section din. Share Bago ko na lang. din. I-share mo Sige. man lang ako nyo post. Wala no? Later pa. Kaya bako, damo na. Biko mo nakakuha ng isang right niya. Wala pa may nakakuha. Sige guys, please proceed. Please proceed. Please proceed to my page. Dagay after Facebook Live na to, na-check ninyo ako sining first giveaway and more to come. Gusto ko monthly na siya, ka regular. Sana all! Gusto mga load lang ang mga tag 100. Ako na nga bulig sa mga online students. Oo. Sige, so giveaway 2,000 worth of cash and loan. Ang mechanics naton, i-like kag i-follow ang ining nga page, ang Aksyon Dale na lipat ko, kag ang Aksyon Radyo Bacolod nga page. Lantawon niyo ang video, no? Ang video tubla sa mga frontliners actionan. I-watch lang nila ang mo nga video, may link man ko nang agin attach. Magbili lang sang message para sa mga frontliner para ma-uplift ba lang ila sining nga spirit actionan kag matagan pag sila sang dugang paging nga courage. Kag i-share ang ining nga post kag video, and then 2 winners ang 500 pesos nga cash. Kag 5 winners sang 200 pesos worth of load, non-convertible, no? So, announcement of winners, layo pa. December 27, 2021, ay nalipat kung magamba, para mag-select sang winners. December 27. At 27. After Christmas. So, ang winner naton is ang top 7 ka pinaka naming comment para sa mga frontliners. Sila ay naangaton sining nga pagapilion. So, very easy lang. Na si Aksyon Dale, okay lang na siya sa Ilonggo, okay man na siya sa English. Diba? Munang mga magpili siya. Ga-coach na yung ladaan. Diba, Aksyon Dale? Pwede mo ko na-comment, Dale? Pwede Comment tayo gali, no? Yes. Simple lang siya na lang, ang comment lang nila is ang message nila para sa mga frontliners. Gusto mo duwa ka paragraph, comment mo lang da. Kapani, bala sa mga nag-comment di sa akon. Oo. Sang ko nag-start? Year 1969. Si Christopher Velas, kita ko na comment ng... Ay, si Anthony Jones. 1996. 1991. Yung bata. Pinagusto. Wala din siya ka-comment. 1991, uy. Si Patagyan, dito guro. Wait, di na diba? May ko din nakita nga, insakto nasa sa year, ang sa month na lang nagsala siya. Yes. Salito ko lang siya naniwatan ako sa ning invitation kag plugging. Sige. Kinauya ko. Sige. Once again, Nauya ko tod. Once again, madamang nga salamat sa 3.1 followers kung nag-like and nag-follow sang sining page. So, aton nga first giveaway, 2,000 worth of cash and load. Ang mechanics naton, kadto lang kamo sa Aksyon Dale Salazar nga Facebook page. Kag basahan nyo lang ang mechanics. I-like kag i-follow ang page. Lantawon ang ining video, isa ini ka entry sa Aksyon Radio for a competition. And then, makapili kita sang top 7 nga best comments. So, good luck everyone! D3 Bio Food Supplement mga ka-aksyon, mayo gid kung nagabalik-balik ang imong hilanat Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon,
padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginhingad na ni Davao City Mayor kag Vice Presidential Aspirant Sara Duterte ang pito ka mga kandidato nga iya pagasuportahan sa pagkasenador sa 2022 national elections. Ini ang ginalakipan sa iyang amay nga si Presidente Rodrigo Duterte nga nagapapili senador sa 2022 kag subong hapon nag-withdraw. Giharaman sa listahan sa anay Presidential Spokesman Harry Roque, anay Senador Jinggoy Estrada, anay Public Works and Highway Secretary Mark Villar, anay Defense Secretary Gibo Chodoro, anay Quezon City Mayor Herbert Bautista, kag Antique Representative Lauren Ligada. Si Sara ang katandem ni Presidential Aspirant kag anay Senador Bongbong Marcos Jr. Una na ginindorso man ni Marcos ang kandidatura nanday Estrada, Roque kag Villar. Ginbawi na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Certificate of Candidacy kon COC sa pagkasenador para sa 2022 nga eleksyon. Kadungan ini sa pagbawi sang COC sa iya kalyado nga si Senator Bongo sa pagka-presidente. Una nga ginapoint si Duterte sa partido PDP Laban, yung pangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cusi bilang Vice Presidential bet. Apang ginparayag sang presidente nga mag-retiro na siya sa politika pagkatapos ng termino sa Hunyo 30 tuig 2022. Apang nagligad nga bunan sa nag-file ini sang COC sa idalom sang substitution. Sa iban nga balita national, ginreport sa DOH nga tanan nga rehiyon sa Pilipinas ang makabigna nga minimal risk sa COVID-19 cases. Nagdigad nga Desyembre 6 ang nilambot sang pungsod ang unang minimal risk classification samtang mayoriya sa mga rehiyon ang sa idalom sang low risk sa COVID-19. Suno kay Dr. Thea de Guzman, ang director sang DOH Epidemiology Bureau tanan nga rehiyon, magluwas sa Bicol kag Sorsogen ang nagapakita sang negative growth rate sa tinalikdan nga semana. Ang nasambit nga duwa ka reyon ang padayon nga ginamonitor kung bala magsigi pa ang pagsaka sang COVID-19 cases sa sulod sing duwa ka semana. Tanan naman nga probinsya sa Pilipinas ang napaidalom karon sa alert level 2. Suno kay De Guzman, wala sang may na-detect sa gihapon nga Omicron variant sa Pilipinas, pero nagapabilin sa gihapon ang Delta variant. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:35. Ginapasabat ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso ang mga opisyal sa Bangko Sentral ng Pilipinas kung nga ang desisyon nga ilisan ang litrato sang tatlo ka mga baganihan sang World War II sang bag-o nga polymer 1,000 peso bill nga may Philippine Eagle. Saro kay Moreno, may reservation ini sa himuon sang BSP. Kasunod, nasuno sa iya, ang ilisan amo ang hero martyrs nga naghalad sang ila kabuhi para sa pagpalangga sa pungsod. Ginatumod ni Moreno amo si Chief Justice Jose Abad Santos, Josafa Llanes Escuda, kag General Vicente Lim nga ang mga litrato sa 1,000 bill ang ilisan sang Philippine Eagle. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:36 sa inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Desyembre 14 tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,